Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Webes na kita Mayo 21 tuig 2020. Aksyon Hotline! Subo ini nga balita antes sa aton sinipag pangalagad kag subong antes sa aton na pilag ka mga pambukas nga mga informasyon na karon nga aga. Aksyon Hotline! Unahon naton gilayon ang patrol. Sad news. Mayara sang napatay sa nagluntad nga sunog karon nga aga. Aksyon! Breaking news! Let's have Aksyon Alvin Graba sa patrol direkta dira sa lugar sa Barangay Montevista. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon Art, pinaka-latest update in relation diri sa natabong nga sunog sa area sang Barangay Vista, Montevista, diri sa syudad sang Bacolod. Isa I stand ang corrected, Barangay Montevista. Montevista. Okay. Yes, Aksyon Art, isa konfirmado ang napatay samtang ginabulubanta 100,000 ka pesos ang balwar sa pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog diri sa Lumboy Street, home site, Barangay Montevista. Ang exact na lugar, Aksyon Art, di sa Montevista. Di na ari na subong no si Fire Chief Inspector Publio Buboy Plutenya to confirm sino ining napatay kad ano ang cause, ano ginang pinaka-latest. Sir, live ka subong sa Aksyon Radio Bacolod with Aksyon Art Tatay Hupon. Ano sir ang pinaka-latest investigation in relation diri sa sunog? Diri sa may Lumboy Street sa Capitalise, involved sa isa ka structure ng balay. One story lang yan, ground floor na siya. Since totally damaged siya, and then ang nato nga dito sa ni Ara, involved nga isa kakabuhi nga naupas ng babae and 35 years old. Actually, siya nakagawa na ni siya, but since nga inulit na niya Aksyon Art ang iyang mga idono, mga sitso, ginbalik ni. Uy, O din sa iyang makikag-iloy nga kanina nga ari man nga ginawiran siya, but since nga ibabaw gid ang pagparaan niya sa ido, kung sa ido niya, na nabili at sulod niya. Pag amotong tunaan, mga natrap siya kag wala na sa sang minso ba mga palagyo dito sa nagdiretso sa sa CR. It's sa CR dito na to nakita ang iyang bangkay, no. So na to nga nakasubo kag na to nung sa kalisod sang pamilya natabo ini nga pwede sa ila ding balay pamilya. Sir, ano ang pangalan sang victim, sir? Natanong na si Michelle Merasol, at 35 years old. As ang tagyagit sa balay, mga kamay no si Sakio Merasol. Sakio Merasol mo nang tag-iya. Ano gid exact Aksyon Alvin nga oras nag-umpisa ning sunog? Sir, ano exact ano ang oras exactly nagsugod o nagumpisa ang ining sunog, sir? Na-receive natin ng call alas 6 sa City. Okay. Kasi man nga adlaw, no? Pag na-fire out natin 6:40. Pag medyo madasig ni sakit ang tendency ng balay nga dako. Pag ano ni sa mo made of light materials, siludaan na ni mga balay. Sulod sa compound. So, amulan siya nasunog. So, it seems dako ni nga compound pero solo lang ni siya nag-isahanon, sir, nga balay. Yes, so isa lang yung kabalay yung tuda ko. Yung mga una pang atin pong kabalay. So, atong di pagsulod atong ginakadamo, kita natin nga
lapis sila sila ng pamilya. Kaya yung ido guys, palibot nila, CCTV nila. Puro mga ido. Ano, mas kalang galing, puro ila yung ilan ng bata nga si Michelle. Damo, ni siya yung sitso, kita natin, kita direkina. Mayari ganito nga mga sitso, mga ila, manari sa busa sa gwa, din tapta lang sa mga neighbor nila, no? Ang pagwa nila sa iya bata na rescue nila yan. Klaruhan ko lang, sir. Halina ni siya sa gwa, nagbalik lang, bangod, kuhao niya, balikan niya ang sininga mga ido. Yes, amo ni siya ang bagi na gidiya sa amay kagiloy na pagwa na siya. Tapos, di nga, ito nga kuhao niya dito ido, yung susunod na bilin. So, sa kanya nga, nagawin na sa gwaan, ang last year, naging-paypay siya magwa dito sa white sa pinsarya nga makasalba sa kung last year yun naman yung CR. So nakita natin to sa CR, nag-pungso siya, lapit, may pandong, nag-ano sa sa may gripo. So, busing ron, sir, sa may gripo, busing ngon may posibilidad nga basaon niyang kaugalingon para magkahaklo, makaginawa. Yes, siya siguro, tayo muna siya nga siya makaginawa sa dito, but at the same time, mabugawan. At since nga ang init, kada po isang volume, isang init, kag ang aso, pwede ka itong siya na itinaklo, kita natin na suffocation. So, sa suffocation, napatay siya through baya sa suffocation. Yes, no, mo ginangatan. Sus, subo man ba? Huwag na talaga sa suko. Ay since nga ang atong kaginang, wala man siyang nakita natin nga may mga puspokos na something, negative, but basic is muna yung kanakaginakag nakita sa pamilya na mutong natabo. I think, na lang naman yung wala lang nagpa. Initially, sir, ano ang cause sang sunog? Kaso na po sa initial na natin na sa electrical, no, kita natin dito sa Kisame nila. Pagdang hindi ang sumit Kisame sa Mitala. Lapit sa kwarto ang ilang ugdang dito. Sir, Action Art, si Sir Buboy Protect. Bali, ano galing balay ni? Made of simentado man siya, made of light materials, kagbabaw dalom ni siya, Action Alvin, o kung ano man, kung galutay. Actually, ang Action Art, single story nga puluyan. But anyway, sir, ang ini nga balay kay total, ikaw ang aral sa sulod bala, sir. Ano ni siya ang balay ni sir? Made of ano nga material? Mix na siya, no? But makita na to na Sus. lagi dyan, daan na dilapidikin ng balay. Kasi so na pa mga lalo, pero natako lang siya. Old story galing nga balay. Okay. Ito nga yung dala na din man siya. So, kasi yung electrical sa dito si Dasi, gimana mo. Kaya nag-ulan niya daan, di ba tulo-tulo dito nga area. So, na yung mga wiring niya nagkala naman. Din siya mga short dito. But inaaway na, isa lang na siya maginatanaw na ito nga. Tanaw ka din nalinan sa masusunod. Action Alvin, pila sila kainan nga miyembro sa pamilyang ara. Pila sila ka miyembro sa pamilya sa natabong sunog, sir? Dari, inanan, sorry ako, duwa sila mo. Kasi ang mga asawa, ang mga asawa nung iyang iloy na gamay, pagyan ng bata, nga mo po na nagpagwa sang siya at loko siya. So, di nga sa pinakapansulong sa ilang neighbor dire. Pagkula mo naman ang bata nila yung nagapuli dito sa Idolian. So, animal lover, gid galing ng victim, sir, no? So, kumusta? Ang ido, nakasurvive. Ito kabilog na shit show sa sulod mo. So, ato, kita natin itong yung mga, yung mga buto. Okay, ara sa cage patay. Patay gid Action Art para sa cage, no? Yes, amo ning nakalamatay nga ido nga sitso ni, amo ning kalamatay ara pa sa cage nga plano kung tani balikan sa victim. Yes, muna siya nung problema ito pag ito sulod itong area, but since naway nakalunod sa kalayo siguro ay nakagawa man. Pero siya hindi naman makita kay pagod nga imagine mo pero ka sa aso kay Tom. Siya nag-try mag-escape pero last nga niyawan niya sa agyan dito sa dito sa CR. Isang siya itong lawas siya buo niya wala sa wala sa silingan na siya nasunog lawas wala buo siya. But yun siguro sang asok. Suffocation gid, no? Yes. But anyway, sir, klarohon ko lang ang exact nga lugar diri, sir.
is it part ng Monte Vista or this area belongs to Barangay Villamonte? Villamonte. Ang location nila, Villamonte. Ang location nila is Villamonte. Villamonte na. Villamonte na ni Action Art. Villamonte na ni Action Art. Dalaga ning victim, no? Dalaga ni victim, sir. May bata isa. May bata isa. Uy, sus. May bata isa, Action Art, no? Sus kasubo man. Pila ang edad sang na... May lang kay during the time sing incident, tuay ang iyang bata ni. Ara-ara man kay iti na pagwa nila gani sila man nakapagwa sang ito. Ay, Ang tatlo ni sus. kay Dogi Bitya kagin kaptan diyan ay sa mga nipon nila. It's been nga naman siya nga nadumduman niya man yung guro yung Dogin balik niya yung sunod. Kami nabigyan pa ito nga mga sikso. Sus. Muna ang ginanaton nga siguro sang iyang touch kita sa iyang sapat sa group. Ito nga balik lagi. Okay. Action Art, si Fire Chief Inspector Publio Buboy Protenya. Ubos kini, no? Ubos kini Action Alvin ng balay? Ubos din siya Action Art. At isa may na-damage man din isa di ka salakyan. Pero tinida naman siya nga salakyan ng Honda. Kasi may parking area rin mo. 100,000 ang initial damage. Yes, initial damage na pending for submission pa nila sa ilang mga damages nga pedal. Sir, because of this incident, anong panugyan mo sa publiko, especially nang may nasunog ng balay mo, nakagawa ka na, and then, amo na bala mga konsekwensya kisa gusto naton nga may kuhaon pang iba nagatingwa magbalik. Nanong imo advisory to the public sini? Yes, ulis na yung pasay, include sa aton yung mga pinakandak na ito, lecture mga drills, nag-include na siya. Dapat kung may mga amusin na incident, yun na pagbalikon, kaya na mga material mo tang makita, tanam mo, kabuhit, ang kabuhit ay isa lang. Pag ginaya ko pagpaningwa natin ulit, kaya makamubukon kita, pagtingwa kita, mabalik niya tanan nga nadula sa aton sa mga munang sunog. Sige, Action Alvin, why naging man ko pamangkot, please proceed. Yes, Action Art, no? Si Major Protenya, sir. Thank you, good sir, no? Action Art, si Major Protenya, amuni ang... Why does ang mga members ng family nga lapit si mo da? Ang miyembro sa family, sir, membro sa pamilya mo ning na. Ato pa niya balay. Ang tupad balay, anong arat na siya natabuan sa kina? Nabatian pa nilang pagsinggitan sa ng victim, na naman? Balikan ta si Action Alvin Graba, alas 8:16. Action Hotline. Subo man nga balita, no? Aga pa sang banwa, may nagluntad nga sunog. Dira sa area, ang initial kaina is Barangay Monte Vista nga sakop, pero sunok kay Fire Chief sang Bureau of Fire Protection, Buboy Plutenia, siling niya, sakop na sang Villamonte. Action Alvin. Yes, Action Art, no? Ang pamilya Action Art, umalin pa kagina, tugtog ginsarado ang ining compound. Wag yun nagagwa Action Art. Actually, aralan sila sa compound Action Art. No? So, ang bangkay nakuha na da? Ang bangkay Action Art na kuha na, gindala sa isa funeraria. Ari naman diri si Major Prudenya, kay una nga ginplano, nga dalon o kunhulaton pa ang scene of the crime operatives. And it just so happen nga ang pamilya Action Art nagsiling kay Major Prudenya nga okay na sa ila, ang naging pa-desisyon na lang si Major Protenya nga at kay kumundi na kinanglan ang mga katapos ang Bureau of, ang Scene of the Crime Operatives. So, ginpakamaayos si Action Art ni pull out na lang ang bangkay, gindala sa isa ka punerarya diri sa siyudad sang Bacolod Action Art. Grabe man, no? Oo, hindi mo basta animal lover ka. Galing inibala mo na galing sila ni Fire Chief Inspector Bobby Plutinia. Basta may mga insidente katulad siya ni, hindi na lang magtingwa, magbalik sa sulod. Tingala ko nga kadasig lang guro, matiyag ko ang pag-ibual sang kalayo ni. Nanong palayag dara sa mga ingod balay nila kay inahaw, portigid ang kalayo? Oo, perti man ang kalayo, si Sero, tupad niya ni balay. Sir, napatian mo man kagina? Lapit ang balay niya diri, sir, no? Sa tubang lang kami. Oo, ang kapatian mo palang singgitan, sir, sa pamilya, sir? Anyway, una wala pa na. Wala pa magsaguro pa balo. Ang nakita, ganda una, yung mga ato gagawa sa may kilid sa ato, sa may mga kisami.
Tapos daw nagdako-dako na siguro ang kalayo mo tunga di para nila nga nagsilinggita na. Kaya kuya wala naman kuya sang dapat kuya mo kundi magtawag kuya sa amite. Kaya di ka balo naman kuya sa sitwasyon basta mga muna sunog ya diretso ka na dayon tawag sa amite Correct. para ma-responde dayon. Kaya mo nang ginhimo ko siguro mga after 10 minutes siguro kaluyan man ang amite ara naman dayon. Okay. Kasi muna yung kuwan Manila na fight Manila on fire. Okay. Ang mga na nakita ko dito na una. Ito, tani manag-walking ko dito sa Sagwa, oh. Kaya ito, Anong pakikilala mo diri sa pamilya, sir? Especially sa napatay, mga damo sila mga ilo. anyway, may mga ido na da sila. Ginasagod. Niyang napatay, si Michelle, gasagod gid man na da sa mga ido. Yan mo, ambot nga natingala kung kuno kay ni mama ya ding balik ya pang ido ano mo siguro kay tanong na nagkaroon kabuhi niya Gani man. siguro nasa pukit sa sulod wala na sa agwat unang natawag niya basta kung swerte mo na hindi mo gid maprulong Nalata ka ni sir? si Noel Prudente. Basi naga-breeding. Yung Kuno, Prudente, why man siya Bernard. ka-breeding ido daw kung nagapadamo, abi ka ginabaligya, why man no? I don't know, may information ka nga breeding man na siya nga ilo, pinapadamo ka ginabaligya. Anyway, do wala gid ko idea nga kung ginabaligya yan ha kay daw ang ila guro na yan daw sagod lang balang Ay sos. daw namian na sila yung magsagod-sagod sa mga ido mo. So, wala ko kabalo kung ginabaligya na nila o kung ano. Bernard, si Mr. Presidente, Okay. thank you, sir. Grabe. So, Tuod kay kagabi abi may ara asang pagtupa asang ulan siling ko basi tuod kon kwan. Ano't man sa kisame to action Alvin siling ni Sir kay ina nagumpisa posible? Yes, action na art, no? Sa Kisame, nagsugod nag-umpisa ang kalayo, ginabulubanta pa lang, kaginalantaw pa lang ang sinisyan action na art, ang faulty electrical wiring, no? But anyway, ongoing pa Okay. man ang investigation sa bahin naman action arts ang Bureau of Fire Protection. Okay. So, ning sitwasyon diri sa area with action Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid patrol action Alvin Grava ang sunog kaina alas 6 nga aga nakabaton sang fire call ang Bureau of Fire Protection and then madasing man nagresponder hindi lamang ang BFP kundi ang pila pa ka mga volunteer fire brigade diri sa Bacolod pero ti sad to say nga may ara sang napatay no may bata paglisak bilog di Michelle Mirasol blatongalan niya kag residente sang primero ang nagwa nga ang lugar na sakupan sang Barangay Montevista pero lately suno kay Fire Chief Boboy Plutenia sakop naman sang Villamonte. Action Hotline. Isa lang gid ang panugyan sa aton Fire Chief diri sa Bacolod basta gani may mga insidente katulad sini kung nakagwa na kita sa puluyan, bisan may mga importante pa nga mga bagay, magluwas siguro kon miyembro sa pamilya nato ang nabilin sunod balay, tibay tamahimo na balikon tagi nakag kung pwede pa lang ibuligan nato nga makasalbar man, no? Pero ti ato palangga ya gurong ido niya, hindi mo man na siya ma-question ang iya palangga bla sa iya ginasagod nga kasapatan. Tigaling amo tong natabo, na trap and napatay gid. Action Hotline. Alas 8:22 na, Action Radio Philippine Standard Time. Subo ang balita ta ba? Umpisa sa karon nga presentation sa Action Hotline sa gihapon diri kita sa Webes nga presentation May 21, 2020. Action Hotline. With Action Henry Spulgar sa technical side, ginaupdan man kita karon nga aga ni Action Eden Abuso kag Action JM Baikin. Ako naman Action Art Tayhupon, tubtob kita tak na alas 9:30 karon nga aga. Nanomadalag ko nga mabalita diri sa lokal kag national nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline.
2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sa una naton nga talakayan, ari ay good news para sa taga Bacolod, ang third wave para sa food tax distribution sa syudad. Ginapreparar na ho. Action Hotline. Ini nga mga food packs, according sa kay Mayor Bing Lunadia, ipanghatag ini sa mga pamilya nga wala iya makabaton sa Social Amelioration Program, hindi man miyembro sa 4Ps, why gidblasang nabaton do sila ni ang prioridad. Action Hotline. Kag kooperasyon, lakip na suporta sang mga opisyales sa barangay angot sa ginapatuman nga basic health protocols ginahinyo sang lokal nga panguluan sa Bacolod. Action Hotline. Grabe no, why gihapon kadudlaan ang iban. Medyo naghalog na because of the GCQ, why na sang gina-require nga home quarantine pass kung magwa kalin sa imo balay. Nasubrahan naman ugaling kay ang iban nga mga nagaguluwa, wala naman nagasuksok face mask, wala pa naga-observe sa social distancing. Action Hotline. Diri sa palibot sa Metro Bacolod ang pinaka-latest karon ng pagwas ng PNP, sobra 300 do ang mga persona nga ginaresto sang kapulisan. Ano ni man, pasakaan ni sila kaso, baw pobre man, ha? Pigado ka na, kung ikaw yung madakpan sang otoridad, i-kwan kagid, i-custody kagid, no? Matiner kagid sa police station o kung sa diin nga lugar, nga pwede ka mo ka-standby, pero kung opisyal kaya, bisa nag-violate ka pa sa birthday mo, do, okay lang, no? Action Hotline. Nadaway ka lang, nag-daway lang sa natabo, o sige, kag, ari sa nasyonal ang balita, no? Pilipinas, yara na sa second wave sang pandemic, ang COVID-19, suno sa DOH, ay, second wave na gali kita, kuno ay nagiring sa Senado, ay di kabalo, no? Action Hotline. Asymptomatic, wala pa sang ebidensya, suno sa Tiglikom, nga makalaton na no maniman siyang ligad, obra kamuwakal da, galong kita, kaya mga asymptomatic, pwede ni nga mangin career, kag pwede ni makalaton, abi kay uwan yung man maghatag informasyon sa tao ay. Action Ang Hotline. lain lang kay parte sa second wave ni ang palayag ni Secretary Doke sang Department of Health ginkontraman sang upod niya man da, ka opisyal man mismo sa Malacanang. Action Hotline. Inano ning guwasang pungsod dayaman, pati ang panguna-una kag mga palayag sa aton mga opisyales na wala naga-isa, ay nano man nga pagkaimtang. Action Hotline. Second wave na kuno, tiko ang botang balon, ang first wave sang COVID-19 na flatten tagin man ang curve. Amo na ang botang balon, kagang second wave nga amo ni siya kuno nag-umpisa na. Hindi ka magsiling Secretary Duque nga may third wave pa ni. Action Hotline. Kag DILG nagklaro nga ang issue parte sa charter change, ginaduso niya sa pila ka mga civil society group. Action Hotline. Kag sa gihapon, no? Ang isa man sa aton tutukan, karon ang aga diri sa aton sini nga pagpangalaga ng update sa COVID-19 gihapon, ina aton hibaloon na. Pero diri kita nay sa Bacolod kay good news niho. Para sa Bacolod non nga mahimo makabaton sang third wave para sa food packs. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the head of the DSSD, diri sa Bacolod. We have Ma'am Pasita Tiro on the line. Ma'am, good morning si Action Art, diri sa Action Radio. Good morning, Action Art. Good morning man sa aton mga tagsalamati sa Action Radio. Yes, kumusta na? By the way, antes ko kantuan ng party sa food packs, okay naman? Doon ang kaginawa ng mga mentada, mga personnel ta after sa ginahimo naton from distribution down to liquidation. Kumusta naman ang status ni party sa SAPDO? Okay naman? Oh, okay naman. Tapos na aton nga pagpanghatag sang aton nga assistance sa SAP. Subong, validation, liquidation na lang gid kita. No, kaya ang mga taga DSWD nagakatso sa nalain-lain nga mga barangay, kag sila ang nag-evaluate gid isa-isa sa aton nga mga SAP forms naton.
Okay. Now, nga may mga nagareklamo yan ligad to nga siling nila nga ang may mga ginuyatan pa kami nga daw kuan bala kopya kuno sa pag-claim sang SAP siling ko daw ay naman na available siguro nga funds nga siling nila nagabalik-balik sa NGC. No. Ang iba na sobra na sang mga ginpanagtag bala kay ang primero naton kabay nga numero sa Bacolod 103,000. Okay. 658. So ang ibang sa to mga porma nga mga natuon sa mga 5,000 ginubos nila kapanghatag sa ilang nga mga mga constituents nila, no? So ang ending nga wala nila ma-screen kay dapat tani paghatag sa tusang kabilugan ng format kundi bawasan kita 5,515. Okay. Dapat pagbalik nila sa mga format dapat na screen na tutanan kung sino wala ang makapasargid sa 98,143 nga slots ng Bacolod. Kagang ang iban man nagbalik sang ila nga mga nakuha nga mga assistance, no? Ginpangbalik kay labi na gid ang mga dole naton nga ulihi lang na-approve ang ila application. Okay. Kagang mga SSS naton nga nag-apply sa SSS na pag-ulang man na approve ang ila application. So ang Okay. nakakuha sang staff na may SSS kag dole Balik balik nila nila. return. Oo. And because of that, ang mga second priority naton anay nga naka-standby, amo na ang nagakadto sa opisina para matagaan sila sang mga return nga mga money nga ginhatag sang aton pumuluyo. So balita po sa tanan ma'am ang proseso subong why nagid siyang nabilinda nga ginbalik o why nagid Ay, wala na, unless na may mabalik na naman. No, mo na nga doon, di kami bila katapos-tapos sa amon Okay. report. Grabe Kay ba? Ma-close na kami, dugay may isa, dua, tatlo naman nga maabot sa opisina nga mabalik, no? So, labi na gid kay may validation kita sa dalom. Okay. Na nakita dito nga damo ang ineligible o kung nakakuha nga hindi dapat makakuha, no? So, ang Okay. iba na hadlock man siguro, na-adlock man sila nga kasuhan o kunan mo na ginabalik nila ang ilang kwarta. Pero so far, as of yesterday, okay na kami. Tapos na yun. I see. So sa anong target yung makumpleto na ang validation kag ang liquidations ni? Ang validation of hard copies namon o kung mga formas namon, it would take a while guro kay 61 barangays na pagkakatuan gid sa isa, Sus. no? Ang ila gani random lang. Random sampling lang sila, no? Mapili lang sila. Kung Okay. sino ang nakita nila nga daw doubtful ang entry, kaya ginakatuan nila gid sa ila nga mga balay. Okay. So damo sila may mga discoveries man dito. So pero ang importante gid subong ang ato nga soft copy nga ipadala sa region kay may ara kita nga encoding of all family members including ang mga beneficiary nato, no? So this is quite very tough nga ulubrahon. And ang mga barangay nato nagkuha sa nila mga encoders. Okay. Nabulig sa amon para i-encode ini. Kaya nga ato nga deadline will be on May 25. Pero ang deadline supposed to be namon sa LGU is May 20, which is kahapon tani, no? Gani. Pero ang iban wala pa gid nakapasa, no? So iban subong guro magapasa sa ilang mga soft copy. So ang ginanay ang importante ang encoded nila nga SAP beneficiaries kag ang mga membro sa ilang pamilya kay padala na naton sa Iloilo as one form of our liquidation. Ma'am, ano ni man, kay sumong do ginaistoryan to sa nasyonal, kung bala may second tranche sa mga areas ng GCQ, ay man instruction sa office mo nga maprepara naman kita, may chance ang makulod nga maka-avail sa second tranche? Wala pa gid, no? As of yesterday nga gipamangkot na mo kung anong status ng second tranche. Aba nila wala pa update as of yesterday. Pero may instruction ang DILG kag ang DSWD nga ang mga na-left out o kung mga waitlisted naton, mga wala ba sa kanay nakasulod, they are ginapa-submit ang ating mga barangay not later than today, no?
May Okay. 21 to submit sang ilang mga left out. I see. Kabay pa niya, no nga malakip ang Bacolod di parang medyo bulig man o dako nga bulig para sa mga residente nga tisubong gatingwa pa nga makabangon sa sining sitwasyon. Ma'am, ba-shift ko very quickly. Third wave sang food packs distribution. Anong specific instruction sa imo ni Mayor and when saan o posible ni siya ma-distribuer? Okay. May third wave kita, pero ang ini nga third wave naton sang food pack, dapat kung magtagtag ang barangay, this will include na sang aton mga beneficiaries nga na nakasulod sa SAP, kagang aton nga mga pantawid, mga 4-piece naton, no? So, minus those numbers, ang mga nabilin na lang, amo na ang ihatag sa ila. So, I think makabulig man ini sa aton mga middle class naton nga families, no? Kasi ang priority naton for our staff mga low income, no, kag ang 4-piece naton namuman mga poorest of the poor. Okay. So I guess ang ini nga food pack naton kasi maka-cover ini sa mga middle class naton nga mga residents sang kada barangay. So makuha sila sang ilang nga target nila today and tomorrow. So, bali, ang kada barangay, lain-lain yung numbers of beneficiaries. Yeah. Kay, for example, in one barangay day, if you have 5,000 or 2,000, for example, 2,000 population. So, sa aton nga estimate, ang population, ang sa isa ka pamilya is composed of 4 members, no? Sa average family size. So, kung mag 2,000 imo nga population, divide mo sa 4, mga may 500 ikaw na share. Pero sa 500 na, ipilion mo sino ang nakakuha na Okay. SAP, sino nakakuha na sang 4-piece, no? Amo nang imo nga pagatagaan prioridad. So, sino ma-identify sini? Ang office mo o ang barangay? Ang barangay, kaya Ay, sila good. man ang nakabalo, sila man ang nakabalo kung sino nang kakuha na sang SAP. Pero kung gusto nila mangayo sang kopya, may kopya man na sila nga ginapabutang namon sa ila barangay hall, di ba? May memorandum ang JLG nga posting. So kabalogin na sila kung sino ang naka-avail na sang SAP, kung sino man ang mga 4-piece beneficiaries nila. Yes. So ang wala sa lista na ara sa ila barangay, amo nang posible nga makakuha ng food pack. Kabay pa mo na matabo kag Sabay pa. gani hindi kita magustuluyag nga pagsunod nga adlaw tapos ang distribution may ara naman makadto sa aksyon radyo masiling oy kami naligan na kabaton ang may mga ngalan nato nga natagan sap sila magyapon natagan ang lain pa sila kay basi imo naman office bulang ila pa si bangdan nga nagpili aw. Oo. Kay para sa may barangay 4, no, nagambal si Kapitan nga sila man lang akong kabilog mga households, 55 I think, o na tinaubos ko na natagaan sang SAP. Okay. Wala na ko bilin niya, wala ko matagaan SAP. May ara ko na-identify polo sa sulod ng isa ka pamilya. So, gintagaan sa slot na daw 40, I think. Kasi balik ko niya ang sobra, pulo lang niya akong kwaon. Oy. So, kaya mo lang na ko nang wala iyagid makakuha. So, subong May 21, nag-umpisa na ni distribution, ma'am? Subong adlaw, hasta buwas. Hasta buwas. So, subong gurong adlaw, basi mga numbered barangays ang makuha. Okay. And then, pasunod na siya. Wow, very good. Now, sa mga cases niyan, ga-coordinate man ng CIDG, kaya may mga ginfilan na itong party shop to, kag ano yung papel din ninyo, ma'am? Kay kundi nagka-coordinate man sa amon ang CIDG, kay ang mga reklamo nga halin sa ila, gina-course through nila sa CIDG. Okay. Ang CIDG naman niya, ginabalik naman nila sa amon, pero kung makasabat sila mismo, kay ang iba na diri na nasa office na galin, na hindi kontento sa sabat namon nakatupagid sa CIDG. So, nag-coordinate na lang kami sa isa kag isa, kay ang mostly nga mga reklamo ang wala nakakuha. So, ang iban man, nagapamantay man sa mga nakakuha. Sa banta nila, hindi dapat magkuha. No? So, amo nang kalabanan ng reklamo. Okay. So, nautod ang linya ni ma'am. Tawagan to siya biliwat. Kay, sa mga taga Bacolod, ari, nagligad to sa pangbantayan na ini?
Ini naman sa distribution of food packs, ni man ang ipanalagtag. Hello. Ma'am, sorry, ginautod ta. Siling ko, amo subong, pero why pa man ito yung guidelines ang 30,000 DILG, guro na mapagawa nga kung sino makapanugid, no? Kung may anomalya, giman, o kung may kuhan giman, matagan ka 30,000, duway pa man iya subong, ma'am, no? O, wala pa man. Pero ang DILG, nagalibot man sila sa mga kabaranggayan man. Okay. Ginapangtawgan ang mga nagareklamo ka binalocate kundi na ang mga ginareklamo nilang mga households or mga families na ginareklamo nila. Sige. So anyway, ma'am, keep up the good work kag padayon lang no sa pagserbisyo. Nanong mensahe mo sa mga taga Bacolod, ang atong mga nagareklamo, atong mga daw hindi satisfied, ang mga way nakabaton doon na sila, ay do palapit sa luwag, siling ko gani mo na, nga kung may diferensya, gibanti dapat ibutang sa papel ang complaint para nga maaktuhan no, sa authorities. Anong mensahe mo, ma'am, sa mga nagamonitor karon nga aga? Oo. So sa mga taklamati sa aton Action Radio, now is the time, no? Ang mga wala gid nakabaton sa SAP, Hindi man for peace, no? Now is the time to go to your barangay hall and present yourself na eligible gid ka mo makabaton bisan food pack lang, no? At least makadako nga bulig ni sa inyo, kag makasustener sa mga tiyempo nga hindi pa kamo makaobra or hindi pa kamo makapangita, no? Kag sa aton man mga pumuluyo, no? Na padayon nga tinguha man sa ilang pagpangabuhi. Hindi lang gid kita magkataka, no? Basi pa lang kung makaluyan man kita, ang importante nga wala kita sa masakit, no? Ang importante nga makapangita pag kita liwat sa ating obra sa lakad. On that note, Ma'am Pasita Tiro, salamat gid sa time ginatag sa Action Radio. Good morning and God bless. Good morning. Thank you, Sir Art. Salamat. Action Hotline. Pamuno sang DSSD. Sa karon tabi karon siling ko ini Action Eden may bation naman nimo. Magumpisan ni tagtaganay bugas, kapin pagid ang mga nakabaton na sadtong mga financial assistance. Ang technician din namon iyawan naman ni kasabat sa landline. Dugay-dugay lang, may kapanawag di. Sige, sir, gareklamo kami di sa lugar namon di. Ang natagan nila nagligan, ang mamangyapon ang gintagtagan nila sa food packs. Na, tikabay pa hindi na masulit. Sa mga barangay officials, please, ihatag ta, pangita kamo dira sang magapatigayon, nga mo mag-identify sa tutuod gid bala nga beneficiaryo, nga duway gid katilaw, no? Kabay pang middle class madala na diri nga mahatagan man sa sining food packs because sa tutuod lang namo man middle class nga apektado no sa sining natabo nga krisis bangod sa COVID-19. Ang distribution umpisa karon nga adlaw May 21 tubtubwas Biyernes. Ibaloon ta kung anong dalagan sini pertigala kun ni gadto sa Action firing line may nagreklamo kay Son Brian sinila. Uy, matag sa mo na. May mga may kopya pa kami di, nga daw claim stub na mo ni. Away na gali bilin, tapos na unless nga may magbalik pa, sang ila na baton nga SAP, bangod ng ila application, halimbawa sa dole, kag SSS, na approve man. So sa mga nagakuan pa na, nagaulat nga binila, kung may pa, ang second tranche ni Balaway pag-unupiyo, kaya amo man ang pamangkot sa DSSD, dito sa DSWD region na mayong food packs third wave na pero yung COVID-19 sunod sa DOH ara na kuno sa second wave. Ano ba nagtaon nyo naman sa palayag ni Dr. ni Secretary Doki kag isa man nga mainit sa gyapon ginaistoryahan parte sa pagbukas ng klase on August 24 nga ginapropose sa Department of Education. Damo bala opisyal sumong na hindi pabor nga sininga tuig hingagaw ng pagbukas. Ano yang sa inyo? Padala sa aton sininga chatroom sa Facebook Live. Pwede ka mo dira makapadala no sa aton sininga Facebook Live. I-search lang Action Radio Bacolod. Available man kami sa YouTube. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Life Extension, Vitamin. Karon ang mga ginagamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Hotline. Alas 8:57 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Good morning lang kay paring Archie Ray Alipalo. Raman ang pariente, primo naton, Nanti Tayhupon, Rodolfo Bibot Song, Maninoy Nonoy Paglumutan. Good morning sa imo. Gerson Ruiz,
GC Diquilato, ang tagapamuno sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Elizer Ispliki Jr., bawang anak ko, Relian si Baby Harta, naga-monitor man. Nong Efren Tantoy Tan, morning, nag-tune in sa program mo, Action Hotline diri sa Castillana. John M. Dimisana, paring Chupoy Magbanwa, dira sa may Pungsod, China, kumusta ka mo da? Haraman, gamonitor, Nelda Siguansi, watching live. Nini Fee Campaniel, maninay, mga ganyayado, kami wala marilisan doli, kag wala man si CSS, kabot, what na lang, amon establishment is Faith Herbal Products, tiyan mo ni problema, subong, nagda-budget ang doli, kulang man, ay gani 50% sa kadamuan sang mga aplikante ang natagan, lakay way na pundo. Action Hotline. Sa SSS amo man, way man tanan maka-avail. Tiyan pa man, coach, sinina, no may additional pa nga pundo, tigaling pa manawag ka na, way man siyang nag-sabat na kag nag-explikar nga taga-SSS. O, sa doli, subong, national man ang ginahangla nila to kung anong desisyon. Action Hotline. Jonah Palier Soriano, Jose Mungcal Torilla from Binalbagan, good morning. Bibson Pagunaling, Erlinda Soriano, good morning. Erma Aromin Pampluna, good morning dira. Nya wala pa gani na flatten, umaplaten ng COVID, nag-second na. Nga kulang pa ilaginan siya, haw. Dako man to, overprice nila kulang pag-head. Araw gina-investigate ni Senador Panfilo Lacson kay kunong pagbakal sa mga COVID-19 equipments kuno overpriced. Action Hotline. Oy, Jolingo, Maria Teresa Bayani, good morning. Rinanti Ondi Magbanwa. Noy, may nga gasi mo da. Araman si paring kinalon sa guys sa Tokyo, Japan. Gamonitor man si Tiyay Erlinda Soriano. Ginatamyaw yung taga-mulubulo at taga-kanduni, no? Araman si Sir Edphil Esperagusa Balibadlan. Sir, do tanda ka nagidbag sa shooting range. So, kita kong video mo. Action Hotline. Glenn Talafiero, Winilin Servano Esteban, o ihada, good morning dira. Philip Laurente, Nestor Escobido, Sir Andy Delgado sa Japan, Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotsi, good morning man, thank you for listening. Andro Juanites, Nonoy Tahunes, good morning sa inyo. Action Hotline. Now, sa Iloan ko very quickly, kay may panawagan si Mayor siling niya kinanglanon ko dining support sa Bacolod City, siling na Mayor Binglo Nadia, kinanglan ko ang bulig sa mga barangay officials to implement sang mga basic health protocols. Ang latest nga record sa police, as of last night and until this morning, mga 286 kili ni mga nagkalatik mga persona ho, nagapanguna, wala ga suksok face mask amo ng violation. Number 2, social distancing. Ay budlay gid ang tao, no? Abi nila guro kun bak na sa normal pero under the new normal di gyapon na pwede kapin pa mga ordinansa subong nga ginahingagaw nga mapasad diri syudad sa Bacolod. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Liga ng mga Barangay President. We have Councilor Lady Glees Gonzales Palin on the line. Councilor, good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Nakaginawa man tapos na nakaliquidate ka na sa SAP, ma'am, tapos ng sa barangay mo? Yes, no, ang na lang, jutay na lang din na pictures. Then naghulat kami schedule sang validation sang DSWD. Okay. Kag food packs mo, siningagaman distribution na, ma'am? Ng food packs distribution, gahulat kami sa city, no, na third wave, kagapon na mo naging meetingan ta. So, naon ang ato na urban barangays, then tomorrow, i-pick up ni rural barangays, then makaproceed kami distribution for third wave. On the weekend, ang wala naka-avail, no, ang wala SAP, ang wala 4-piece, ang among tagaan naton priority for the third wave. Okay, sa imo guro barangay daya nalista naman iya tananda, ma'am, no? Ang waay bala maka-avail nga pwede nyo hatagan? Yes, no, kasi ang last wave, ang muna silang gintagaan, tang wala naka-avail. So, this time around, sila man po ng ato na beneficiary for the third wave. Ginaknalids ko lang gali si Barangay Kapitan Juan Soniel Malayang sang kabog, monitor man siya karon nga aga, no? Paring Archie Alipalo. Councilor. Hi, Cap.
Oh, si Kap ga monitor si imo ga ari siya sa Facebook Live ga tutok. Good morning, boss. Boss na to ganay na mo ni Kap Malaya. Ma'am, ang kadto ko bala sa kwan sa panawagan ni Mayor, ga ask gid siya, ga seek gid siya sa inyo cooperation and support to the basic to the campaign sa basic health protocols na nung monitoring nyo, problema gyud man isang tanan nga barangay Subong after nga nag-GCQ kita. Yes, no, kagapo, nag-meeting kita with the punong barangays aside from the food packs distribution. Amo na siyang gin-take up ni Mayor na ang social distancing kag ang ato na wearing of face mask. No? So, tiga problema kita kay may galikudate pa kami sa SAP, nag-arrange pa kami sa mga basic needs sa mga tao man. Di maano pagid ma-remind pagid sa mga tao sang basic health protocols, no? So, ang basic health protocols yan supposed to be is ang ato na yan tagsa-tagsa ka obligasyon, no? Okay. Na pagbulig sa ato na syudad. So, sa barangay, so, syempre kita taga-antas na para mag-remind sa tao, no? So, ang ato ng mga tanods, although nakapoy naman tani, but constantly nag-remind, but please, sa mga kadako sa ato na barangay, hindi naman tanan-tanan makitaan kung sino ang violators, no? So siguro sa barangays, mabalik naman kami back to the basic, may recorrida, then si BHW naton manaog naman sa kaparukan, hindi naman SAP ang ato na dalon. But IEC man gihapon sa basic health protocols. Yes, very good, no? Sige lang amo ginaguro kay amo niya ang aton pag serbisyos pumuluyo kwanon tan lang ni sigion tan na lang kabalukat yes, end of the day bisan pilak milyon ang imo sining nahimo nga serbisyo jutay lang nga diferensya mo kung kay isa madula tong imo bala na buligan, councilor. Yes, no? So, amo gid na, but with the mandate, kaya obligasyon naton, so pati kayo nun, tagid ang ano ang task na ginahatag sa kabarangayan, no? Tagapon na pati anta ang mga comments sa mga kapitan, no? Ang kapitan, tagon nagliniwang na, sa kagapon, gusto na nakitaan after pila ka weeks na nag-meeting kami, no? So, nagliniwang sila, stress pa sa SAP, no? Ang SAP ginamo na, dako gid na challenge sa COVID, no? So, padayon gihapon sa pagserbisyo sa tao, kung ano na mga mandate, wala man kami choice, but we have to follow kag obrahon gid ang gakadapat kagay sundon ta ang instructions from sa agency kag kay Mayor Ding man ang mga orders sa mga kapitan. Hindi ka magniwang siya na kung damo reklamo, labot reklamo, iya tinguan ka papasakaan kaso? No, so importante na ginasulod lang ang guidelines kaya ginaubrata man na insaktong ubrata kaya wala man dapat kulbaan. I see. So ma'am, nag-commit man ang tanan nga mga member nimo sa liga ng mga barangay nga mabulig sila no sa ayo sang alkalde. Yes, no. So ang attendance sa kagapon is 99% na may 3 barangays na wala ka-attend, but we will follow up sa ila katawgan ta sila na anong gin-take up sa meeting kagapon. Kag ang ato na present na mga kapitan, that is mga 58, no? So, ang attendance 58 ang present kagapon, no? So, nag-commit sila na isuportahan kung ano ang, especially the basic health protocols na ginapatungan natin sa buong. Naway ko nung ka-attend ng 3 kapitan, no? Nagpadala man kita notice, no? I-follow up lang sila namon. Kay iban, wala maka-attend, but may mga representative. Representative. Ba, siguro yes, importante, magkatuan ni ka pa. Gani man. Sige lang kay lang sa Japon, i-remind i-address sa kung ano ang gin-take up kagapon. Sige. Councilor, on that note, salamat gisa tayo mo, ha? Good morning. Thank you, Action Art. Good morning. Action Hotline! Hay, naganiliwang ko nung iba na magkapitan, hindi ka magniwang siya naman, ginawa man ni Guro Kakapitan, magluwas sa mga kapitan nga daw, nag-ideya nga daw amuning rason nga ang ibandigin pasakaan kaso, pero at the end of the day ang mga kaso ni nga pending sa korte, let the court do it sila na lang decide, no? Sa mga hearing depende ina sa mga ebidensya ginauyatan sa complainant ngara karon kapin pagid sa CIDG, pati kung CIDG kuno may bag-o naman nga mga nag-complain to nga daw
file naman, bago naman nga mga barangay. Action Hotline. Oy, sa aton galing COVID-19 update karon nga aga nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros. Kaya ta ini sa bilog nga Pilipinas ang latest as of yesterday kay every 4 p.m. ini mo ga-release ang update ang Department of Health. Kahapon nga adlaw Mayo 20 ang total number of cases sa Pilipinas is 13,221. Amo ng kaso, ang mga nakarecover ara sa 2,932, 2,932, ang mga nagkalamatay, 842 na ka mga individual. While sa bilog nga kalibutan, ang kaso sang COVID-19 naglabot na sa 5,082,661. Ang nakarecover, 2,020,157. Ang mga nagkalamatay is 329,294. Amoy na ang aton sa COVID-19 update. Ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros. Kaya ta ini. Action Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Alas 9, Action Radio Philippine Standard Time kay Juan Carbulico niya monitor ko dire. Rodolfo Song ang mga seniors nga pwede facilitate sa mga essential needs nila, especially nga wala sang upod nga adult. Siling ni Nong Bebotsong, suggestion lang man nga ako na pwede man guro nga ibalik lang ang odd and even pass. Tapos ang mga workers i-color coding private yellow, government red para ma-regulate ang influx sa mga tao. Tiyari, speaking of influx, live tabi action hen sa kay Colonel Lieutenant Colonel Ariel Pico kay sus kahapon ang record sang pulis gadagsa ang mga nagkaladakpan violation sa number 1 kakulang sa pagsuksok sang face mask. Ginambala na gid sulit-sulit nga kinahanglan pagwa mo sa balay mo, hindi ka gid magkalipat nga magsuksok sang face mask. Ti galing ibang tig-agid, kapila na suliton, why gid aga pamati Ti kumadakpan reklamo. Kaling ti ibang gambal man yes, nasyonal ganito. Ang NCAPO chief ganito lain na gid tong violation kay ti official mismo sa pulis. May pagbayolar gani sa social distancing. Kay may picture taking to mo. Kag may mga nagkadto sa iya, manyanitang tawag nila ti sa birthday bla. Nagsugalaw to kag nagtamyaw. Tigaling mo nang iba nagagwa iya ka para pangita sa palangabuyan, kapin pa kon remedyo general ka. Galing tiya mo na please suksok lang bla. May hapin lang ang imo sining ilong kag baba, may tabon lang, may face mask lang, okay na na. Action Hotline. Why labot sina obserbar gid sa social distancing. Tiyamakon mo 286 ning naggaladakpan, anong tabo sini sila pasakaan ni kaso? Action Hotline. Kag parte sa edukasyon, damo kita nabaton o kon sa resumption o pag-umpisa sang school year 2021, kagabi pa lang kadamo gid sang mga mensahe na baton ta nga daw hindi kanya konforme kapin pang mga parents siling sa mga ginikanan na hindi kami konforme nga kabataan namon niya irisgo namon ang kabuhi padala namon sa mga eskwelahan mabalik ng klase sa August 24 kay tiway pa ni mahatagan niya sang solusyon kag way pa vaccine way pa bakuna gyapon ng COVID-19 mo alangan ni karon pa bayaan ni namon ng kabataan dalo namon nito kapin pagid sa mga lugar nga way man internet way man ikasarang ginikanan sa pag-provide abi ko na nung kinanglanon nila nga parang online na lang ang education sa mga lugar nga ti bisan way gan bakal bugas bakal kapay imo isang mga hard drive da o kwan balay USB drive parang nga may ara ikaw sang kwan
may ara ikaw sang kopya sa lesson mo. Din mo man ipagwa kung way kay laptop. Action Hotline. Pero dire kita na yo, nanong nga pertik damo, kag nanong desisyon sa isang BCPO sa mga nagkaladakpan, eh? 286, inaya sa record officially, siling ko base sa mga iban nga, way pa ni masubmit ang iban mga police station, Blau. Online sa hotline. Joining us this morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, may ngaga, kumusta na? Action Art, good morning din. Mayong aga sa atong tanan sa bugos na katapos staff and management ng Action Radio diri sa sudad ng Bacolod on behalf ng Amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Minas, maayong aga gid sa atong tanan Action Art. Salamat gid sa time, no? Grabe kadamo ang inyo sa listahan paglibot sa patrol karong nga aga. 286 gid mga tao din nga or mga individual nga nagkalatikba because of the social distancing and no wearing of face mask nga violation, sir? Yes, exactly. Sakto ka gidira Action Art. Ina siya kahapon, inagin patigayon, may ara na direktiba ang aton nga city director kay naobserbahan niya kadamo gidya Action Art sang reklamo sa aton nga wala naga-obserbar sang basic na intervention against COVID-19. Base mismo sa Executive Order number 35 ni Mayor Bing. Nagpapanaog ni direktibang aton nga City Director nga starting kahapon ang tanan nga madakpan, ginakutahan nato ng tanaka stations nga at least maka 20 sila, pinakanumo na 20, kag may pag-file din kita sang kaso. Pero subong, in relation, may kaangtanan ini sa EO number 35 yan ni Mayor Bing nga Action Art. Okay. So, ini sila ang 286 ni, pasakaan giniya kaso? Yes. Sus. And disobedience in relation to Executive Order number 35, ang Article 151. Pero regular filing lang kita. Okay. Kaya in inquesta, kadelikado man Action Art, wala ita kabalo ba, nara dira infected. Kabali ba si may ara dira ng carrier na lang sa COVID-19. So ang purpose na naton dira, mapahagan-hagan. Bala nga, we really mean business dira sa sudad sa Bacolod, kung intervention, security measure against COVID-19 niya ang paghahambalan Action Art. Man, damo bala ko na baton di nga kwan, nga nag-text. Siling nga mga nagkaladakpan, amo ng halos way gulubra, tapos amo ng palalagaw, ang iban siya na sa ila, mga SAP beneficiaries pa? Yes, sakto na siya Action Art. Kaya, may nabatong kita nga mga report, hindi lang kita makahatag diya sa ngalan, na mas nami ka na gano'n kuno, nag-ITQ lang kita, mayroon kita report nga kalabot sa aton, kaya kuno may SAP payatan. Amo na aton, nakalabot na rin sa aton nga diri, gatakilin naman ang aton nga ekonomiya Action Art. Siguro, kinakala natin mga maski pa paano, pagbalik kita sa aton nga bag-o nga normal, pero dapat ining atom lang nga intervention, security measures, ang pagsulog sang face mask, social physical distancing, ara kita tantan iya Action Art kay kun hindi mamurdoy man aton nga ekonomiya diri sa sudad sa Bacolod, natuloy diri sa Bacolod kun bilog man nga Pilipinas Action Art. Okay. So anong paanda mo liwat, reminders liwat sa mga mall, by the way, sir, ano yung sitwasyon subong may mga pulis man nga nagabantay sa mga mall goers nga kaladto da kag ang pulis pwede na da sulod sa mall nga makapangsita da? Action Art, advis kita mag-downgrade ya sang nangligad nga Sabado, may ara na kita ya orientation sa mga supervisor sang tagsaya ka mga mall diri sa sudad sang Bacolod. Hindi masyadong naton nangin problema dira kay kahapos ay kontrolon sa mga mall naton. Kag wala kita dira madamo ya sa mga reklamo. Ang problema ta di Action Art ini mga public places of convergence naton. Just like sa Station 1, nagapanguna gid aton Station 1 out of 286 na kahapon, 60 na ya kabilog dira ya Station 1. Then ang Station 4, amo nang nagapanguna dira, then dira along sa Lacson naton nga highway, pero ang nagkandak dira ya ang aton Mobile Force Company. Nakamuna ang mga nagpanguna kung kampanya sang pagsulod sang face mask, social kag physical distancing niya ang aton implementation niya kahapon ay Action Art ng mga dakop naton. Okay. So, siguro sulit-sulit kita ni dugay gani kita ko ang ginagamit mga public address system sa mga nagalibot nga naga-remind sa public. Do nagakapaos na sang
sulit-sulit nga ni pro ang tao kisa do tig-agid sir finally gurong reminders mo liwat sa publiko ay. Yes, Action Art, una bes kapasalamat kita niya sa inyong kahigunan makahambal diri sa inyong numero 1 nga istasyon diri sa siyudad sa Bacolod ang Action Radio. Una bes kapasalamat kita sa mga grupo naton sa media sa wala untat man nga pag-remind paghatag sa mga importanteng update against COVID-19. We really mean business. Ang aton si Director, ang bugos ng Bacolod City Police Office, ang bilog naton ni LG sa pangunan ni Mayor Bing, it's really very serious ang aton subong ginaubra, intervention, precautionary measure against COVID-19. So pasensya sa magkaladakpan, Action Art, kay Thailand kamo na mo niya kaso in relation to Executive Order number 35 ni Mayor Bing. Ining ato niyang wearing of face mask, wala nang ga-obserba sa social and physical distancing. We will be charging you on regular filing, Article 151, disobedience. May-ari ini saya imprisonment, isa ka bulan, tubtob anom. Ay. May-ari ini saya fines, may penalty ini saya nga 10,000 up to 30,000 or duwa, mapriso ka, may fine ka pa, magadepende sa discretion sa aton nga korte. So we really mean business. Pasensyahan ay ang amon diri tinutuyo yang ma-observe lang din sa pagsulod sa face mask. Distansya lang sa aton mga nagapila dira sa nagasakay sa salakyan. Kag sa subong may ara pagit subong bag-o naman nga iyo kay Councilor Dindo Ramos ini sa aton mga salakyan. Implement ini subong sa aton nga bitaw sa pagpanguna naman ni Lieutenant Colonel Aluwe Asibutse, ini aton sa tricycle. Remind ko lang, tricycle gali Action Art, subong ang makasakay isa sa subangan, isa sa likod, no back ride. Okay. Implementar ni sa subong, kag sa aton dire mga jeep, na wala pa nakabutang sa ng spacing na blado, ang plastic na blado Action Art, umpisa sila subong sa panakop dira, kag pasensyahan man sa magkaladakpan, ang sa aton lang tinutuyo diri, ang i-observe ka lang. Under the new normal, ang aton niyang mga precautionary intervention against COVID-19 Action Art. Sir, ang kasanay gilis motor, isingit ko lang ni, kumusta? Na-inform na nato na ano ang regulations ni sa mga pulis nga nagabalantay sa dalan dira nano ini man paano ma-justify ini kapin paginangambal ni Mayor basta mag-asawa nagabakal sa mga essentials daw okay lang nano ang implementation sini Sir Subong? So ang una-una bes dira sa tutulang sumat gina-discourage nasani nato no inapag ang kasanay sa motor. Okay. Sa totoo lang iti one way nga wala nag-observe man sina sang social and physical distancing. But we adhere nagasunod kita sang mandatos man sang aton nga mayor kay Vice Mayor Ilsen gahatag kita consideration dira labi na gid sa mga mag-asawa nagatrabaho magbakal sa basic essentials. Pero as much as possible we are really discouraging them to do that aton dire ginahambal masi sa pulis naton nga kung pwede lang ang hindi lang anay mag-angkasanay sa subong pero sa hindi mag-asawa gina-discourage kina naton kag pasensyahan kung may madakpan kita da aksyon upod kamo sa paila naton sang kaso sang disobedience in relation to Article 151 niya aksyon. Sige, on that note Lieutenant Colonel Ariel Pico sir, salamat gid, good morning. Yes, mabuhay po kayo aksyon. God bless us. Action Hotline. Morning lang kay Norma Ornilio. Good morning, Action Art. I'm watching live in my FB from Canada. No? Ray Jantan Villalon, good morning. Watching from Barangay Purisima, Manapla. Monitor lang kami subong. Salamat, gid. No? Kay Tuto Tangwan, Action Art, as lang ko kung makabiyahe ka to Kanduni from Bacolod, pag abot mo sa Kanduni, hindi ka na tumakwarantin. Kay gambal nga kung mag-abot ka sa Kanduni, i-quarantine. Thank you, gid. Pamangkuton ta na yung Kanduni sinabi. Fred Ninya, good morning mana. Jane Anlap Makam. Jane, morning. Watching live sa Lancaster, New City, Cavite. No? Si Star Jacob, morning, we are watching and listening here in July from sign on to sign off. Thank you, thank you. Kagay Paul Robert Palier Soriano. Parintin ni si Maricel Soriano mo. Morning tiyo kung agwapo, no? Morning dira sa imo sa kay Robert Paul Soriano. Morning, thank you.
Araman si paring Karding abangan o idlaw mo kay paring Karding ba? Monitor lang ko di sa interview kay Ariel Pico, great lang si Tuwad Karding abangan niya. Sino si Junior Tuwad ni paring Karding? Kilala mo si Junior Tuwad Action JM? Ay hindi. Tay kumusta ang epekto sang MDI? Nami man? Ga kondisyon lawas may, adoy. O, sige. Monitor, salamat halin kay Wilfrido Toto Munies. Thank you, gida. Nung Ed Gulmatico, good morning man, siling niya, it seems that despite the fear, stress, feeling of helplessness sang mga desperadong Pinoys, ginadugangan paniduki, team members ng gobyerno panggagago niya misleading information pati COVID-19 pandemic. Itong sugpo naman, ang second wave infection occur yearly, not weeks or months. This is not medical interpretation. This is based on history of virus. Ara si Councilor Novero, ingagawon ko lang sabi ko siya gining sako sumungo sa tinawganay party sa August 24 ng opening of classes ginapropose ng DepEdBla. Online sa hotline. Bisan lipot gilang iya nga tiyempo gagawon ta. Councilor, good morning sir, si Action Art. Mayong aga, Action Art, mayong aga sa bilog na management and staff sa Action Radio. Kaya sa atong palangga, tag mga maukod nga tagpalamati, mayong aga sa inyo tanan. Siling ko Councilor, do grabe, subong damo man nag-react sa party August 24 nga opening of classes. In fact, diri sa amon damo gidi ginikanan ang favor nga hindi anay ni pagdayunon sa August 24. So, because of this consensus, na naman may mga plano kapag nga magkandak sa committee mo, sa meeting o conference sa naglain-lain nga mga stakeholders, mga sektor, para nga ma-plastar ta ni Councilor, since nga may ara naman kasangin pasar? We might be able to do that, pero ginalikawan natin ang pagtipon sang tao. Kaya hindi tayo makontrol ang distansya kung kaisa. Okay. Total nakapasar naman kita sining resolution. Kaya nabahin. Ang imbahin man sa meeting namon sa amon quarantine center team, no? Okay. Kagupod na dito ang aton division superintendent, si Ma'am Gladys Sales. Kaya naglisensa ko sa iya mismo actually. And ko, Ma'am, with your permission, propose ko resolution sa sanggunian regarding the deferment sang holding sang classes. Okay. Hindi ko kay official na nag-announce si Secretary Briones sa August 34. Sila niya, yes. Listen ko anong opinion mo. Niya wala man kit kuya fundamental ng objection kung i-defer man ang pag-open doors ng klase. Kaya ang tinutuyo sila, mayo man mo. So siling ko mo na. At the same time, kung mahimo, wala lang anay definite na period or duration, kay hindi man ta siguro kung saan ogid ilway kita sang wild kag indiscriminate nga risko nga ginatubang naton bangod sining COVID-19. Okay. Kag siling ko tani kung may alternative na modus ang educational system nga ang aton kabataan patudloan hindi isa maagi sa aton traditional nga classroom face-to-face instruction. Tani, nung galing ang problema sina, mag-online kita ang sistema, pareho sa ibang nga tama, nagit ka advance nga mga pungsod. Sila man lang ka mga kabataan ang makasarang sina sa mga computer, online, and so forth and so on. Tagang pila ka teachers ang effective sa sinang metodo. Hindi gani makahatag full attention ng kabataan sa face-to-face nga classroom, instruction, ano pagidayan kon online, di ba? So it might not be effective at all. So sa ako niya, punto, in terms of conflict, if there is a conflict between life, health, and then the interest of education or salary, ang ako ng suggestion, nagaantas yung prioridad ang kabuhi sa aton kabataan kag sa aton mga manunudlo. Because isa lang na kabata nga ma-infect, pagpauli na sa balay, bilog na nga panimalay, kag bilog nga komunidad, atubang sang dako ka risko. Kag ang risko na hindi lang sila nga finances, risko hindi lang silang balati, ang risko sang kabuhi mismo sang tanan-tanan nga maapektuhan sila.
Subong pangadaan, wala kita bulong, wala kita antidote, wala kita vaccine. Ang aton lang gid nga best approach pag-away sa COVID-19 is prevention and avoidance. If you remember, Action Art, during the time nga nagsugod kita sini pangatubang early March, hindi ba lang kita man mismo, Councilor Novero, hindi ba lang upod kay Mayor Bing, kay Vice Mayor Elucid, na nag-insister nga mag-close temprano ang aton mga bulutuan. Salamat kay nagkooperar sila. At that time, kung imo madumduman, wala pa ta din isa ka infected individual sa Bacolod. And then over the country, ang mga na-infect sa wala kalapot mga isa gatos pa. Okay. Nag-close na tagani. And after that, we closed early our classes. Then we instituted ECQ, lockdown, and so forth and so on. Look what happened. Subong sobra na 13,000 ang infected individuals all over the country. And the infection is increasing rapidly on daily basis. Okay. In other words, we have not yet reached the point of security from COVID-19. So, in other words, we still need to exercise more vigilance against COVID-19. Okay. So, keep us posted, Councilor, kung anong mga latest yun basi pa man lang nga makalabot ito sa DepEd kag Aktuhan Manila in favor no sa mga kabataan naton nga timabutang man sa risgo in kaso ginban kon iporsige nila by August 24. Lawig-lawig pa man basi pa man lang magkambyo man. Ginadress man ni namon kay presidente, and I believe the president will understand this very clearly. Kaya ang yasining intention actually masecure gid ang bilog ng pungsod mo. Okay. So I think he belongs to this sentiment. Kabudlay na i-manage ang bilog na pungsod by the millions kung pila naman ka mga linibo, may God forbid, ang maapektuhan sila. Sige. On that note, Councilor, salamat gid. Good morning sa imo. Thank you very much. Good morning, blessed day, and may God continue to protect us from COVID-19. Salamat gid. Good morning, good morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo,
sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Tiyempo, adri sa ito na pagpangalagad, pero antes kita magpaalam sa inyong akon siniliwat nga ginabilin, kag narekomendar gid ang produkto sang Dr. Alfred's, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination. Nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, ginagamit ko gid personally, kag ginarecommend ko sa inyo, kinagabulig gid pabakod sa aton immune system. Ginapasiguro niya, nga pagsika nga aton lawas, makatubang kadadlaw sa aton matrabaho dira no kay ang immune system mo basta bakod kag resistensya sa lawas hindi ka dali-dali matapikan bisan pa man sa mga common illness. Bastante ini o kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc no nga makabuligid kag pure and natural. No bottom balon ang natural healing properties, pure and organic siya. So, ang natural healing properties nga ara sa mangosteen o sa sandone, sa siling mangosteen, may mayoging epekto sa lawas. Parisan mapagid sang tea, nga mayo para sa may mga hapo, no problema. No, namiging kondisyon sang lawas. Action Hotline! Kinuptan kita karon iyang nga Webes diri sa ato na pagpangalagan ni Aksyon. Henry Spulgar sa technical side, back up si Aksyon, JM Baikin, kag Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.